Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May waga naman sa ato na mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Sabado nakita kadasig sa tiyempo naton, Hulyo 18, tuig 2020. Aksyon Hotline. Anong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga agad diri sa Sabado nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning anay sa aton nga mag-aksyon nga nagamonitor na sa aton sining nga Facebook Live. Salamat gid sa inyo paday na pagsakdag. Kag amo man ang mga nagamonitor sa YouTube kag sa ilang mga transistor radio. Good day sa inyo tanan-tanan. Aksyon Hotline. Kung diri ka man lang sa palibot sa pungsod Pilipinas or kaiping nga mga nasyon, OFW ka man, good morning sa inyo. Pero ti ang iban, ara iya mo gamonitor sa iban nga bahin sa nga pungsod. Good day, mayo gid nga pagpanamyaw sa inyo tanan-tanan. Now, ang good news, parte iya sa COVID-19, ang sa Western Visayas, nakarecord no, sa pinakamadamo nga recoveries. Kahapon, based sa ginpagwa sang Department of Health, nga datos, ti may increase damo ang mga nagka-recover sa COVID-19, which is a good development. Kabalo ka naman nga, ang ginakinahanglan ta diri ang mga balita nga magkabulig sa publiko ti ari timely nga ang Western Visayas ang ilas ni record kahapon may ara sang 63 no ka mga individual nga nagpositibo sadto sa COVID-19 ang nagka-recover as of yesterday, July 17 or I mean 17 kahapon, no? Kag out of 63 nga mga recoveries, ang halin diri sa aton sa Negros Occidental nagdangat sa 33. Amo na ang good news, no? Kay kabalo katuod subong kung magbalita gani nga may ara sang nagpositibo sa COVID-19 tiyang iya sina nga epekto daw kabaliskad bla. No, amo niya nga nagapositive ka pero ti sa komunidad kag sa pangkabilugan hindi mayad ang epekto bangod nagpositibo ka imo sa COVID-19. Ano madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now, aring update karon dugay-dugay reaksyon sa pilag ka mga grupo kapin pagid atong nagapamalabag sa ginaduso nga joint venture project diri sa aton sa siyudad sa Bacolod, Basiwa, no? Basiwa project ang pagsulod sa ginatawag nga joint venture project. Ang latest update kahapon gina-report sang pila ka mga opisyales sa Basiwa, lakip ng Basiwa Board of Directors. Ginpermahan na, no? Permado na ang joint venture agreement. Damo nagligad to, bisan mga kapitan, na hindi konforme sa joint venture agreement.
madamo sa mga reservation, ginapalayag sila ang mga rasunes kung nga hindi sila luyag sang joint venture project. Pero tingambal sang chairman of the board, siling niya, this is necessary. Amo ni siya ang kinanglanon sa buong sa Bacolod. Number 2, siling ni chairman, Attorney Lorindo Dilag, niya kinanglanon ini agud ma-address kag mahatagan ma-providean no ang kinanglanon sang mga consumers diri sa Bacolod bangod sang hindi mapunggan nga development. Tatlo ang ginsight ni reason. Nabalikan ko na karon nanong reaksyon diri sa pila ka mga grupo. Gasadto nagapamalabag kag nagag-question sang proseso kag sumungman na hindi konforme sa sining joint venture project. Update man kita dugay-dugay. Kagabi may isa ka ambulansya, kargado ang pasyente kakarga sa ambulansya. I understand, biktima sang hit and run. Ano to man? Ang ginakarga sa ambulansya. Pag abot diri sa Bacolod, anay lapit na lang sa hospital, yawer, gin sa gapa, no, sang jeep, nabungguan sang jeep, ti siling sang jeep, oy kugabati, nga nagahuni, nagasirin siya. Ang ambal naman sa driver, hindi, layo pa, kasigi tunog yung sirin sa akon, sining ambulansya, nga ginaman niyo. Pero galing ti ano man, bilang bulig naton kag reminder sa tanan nga mga jeepney drivers, nagamaniho sa pribado nga salakyan, ambulansya man, ano gid ba lang proper protocol sini. Now, antes ka mag-uyat sang manibela, antes ka magpadalagan sang salakyan mo, ako yan nagapati nga well-equipped ka, hindi lang mentally kag physically, kundi naka-intindi ka sa ginatawag nga traffic rules. Diba, kung mo na mo iya, man kung mag-seminar ka, kung nagamaningo ka sa salakyan, ginatudluan ka gid, nga kung makabati ka gani, kapin pa fire truck. Pag huni sa fire truck, bisan layo pa, pahigad ka o kung dulog ka gid, kay kinanglan hatagan mo na sila ligwa, nga baka una. Ang fire truck, mas ini nga ginahatagan sang ligwa sa mga dalanon, sa tion nga may ara sang sunog. Ikaduha, bisan presidente kapag gani kung may ambulansya yung nagahuni nga kinanglanon maglusot siya, palutson mo. Pero tinano man, exempted ni sila sa traffic rules, kakinanglan, pas-pas man ang dalagan mo. Kung ikaw man jeepney, bangod nga may ara sang ginalagas kang segundos na lang agud makalusot ka sa traffic, bisan crossing, wasuhasan mo man. Dugay-dugay maging kaupod naton si Lieutenant Colonel Luisito Asiboche sang Bacolod Traffic Authority Office. Kay ti ang aton lang luyag sini pamangkot siya, number 1, update sa sining investigation, although nga ti ang station may mga kaugalingon ina nga mga traffic investigators nga nagatutok no, sa sining insidente. Hindi kita luyag nga masulit naman ni. May gani kaway mapuruhan. Siguro namin natabo man na diri sa Burgos, Lacson, ang pasyente nga dalalon diri sa Corazon, Locsin, ho, pagbunggo sa ambulansya sa sakyan diri sa may Burgos, Lacson, nadaog ang sa front seat pa ya, atong driver, doon mo pa naglalong sa ambulansya, ang pasahero yung dalalon sa ospital, nagmato-mato na lang panaog kang magkadto sa emergency sa Corazon, Locsin. Kasi kung ano ina man. Ano pagkid ang mga talakayan naton? Atong nadula, blaw na missing, isa sa manabilin nga na missing sa mga pamatanon na ginanod sa tubig baha, no? Dira sa area sang Mandalagan to, o sakop na isang Talisay area, tinakita na, subo-subo ni nga balita, no? Kag, sa National Anti-Terror Law, mag-aumpisa na ang implementasyon karon sa tungang gabi. Mga detalye sinabantayan rin sa aton padayon ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan action hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang ni ang parte sa natabong nga aksidente kagabi diri sa syudad sa Bacolod. Now, hindi malikawan ang aksidente. Amo na gani nga sa isa ka pisok lang sa imo sining nga mata, pwede magluntad ang aksidente.
anytime, anywhere. Amo na nga kinanglan kung nagadala ka sang salakyan, dapat mangin defensive driver ka. No? Anong buta malun? Halong kagid eh. Halong kagid. Actually, galibogan ni ulo kung kay Sabla. Diri sa Bacolod, do. Sa pedestrian, may gatabok abing tawo, may mga salakyan, pribado man, di pasahe man, nga ginaserbatuhan pa yan nila to, Henry. Halapan ni Sir Bato, itong tao nga nagatabok, kag isa may edad pa, sigurado ni nga mga driver, wala ka-intindi, nga ang pedestrian, ginatag na iya nga, amon ang alagyan sa mga tao nga nagatabok, o tiga dali ginang iban, kigan pa, singano ginalaminday mo lakata, kabalo ka na ginaga-traffic, ay na, ano man naman. But joining us this morning is the Bacolod Traffic Authority Office Head and TMU. We have Lieutenant Colonel Luisito Asibotse. Sir, good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa mga tagpalamati natin sa mayang aga po. Sir, I don't know kung kagabi ang ining reported accident nila sa may hirna is Lacson. Kung ka-report man sa office mo, kag may personal kita ginpadala, kag siling ko subo-subo man nga balita o kay ambulansya, yan ang mungguan sang jeep, or way ko kabalo kung anugin ang update sa investigation, may ideya ka na sini, sir? May naka-report na sa imo? Actually, sir, ang traffic investigation wala na sa atin yan, ano? Nasa police station na yan. Pero nakarating sa akon ang balita, sir, ano, na nakakalungkot din tungkol sa itong ating mga ambulance subong. Damo na din sila na involved ng mga aksidente. Kaya ang matitindi, ang iba pagid fatal gid tungkol sa alam niyo naman kung gaano sila magpatakbo. Permitted kadasig. Na lipatan siguro itong ambulance na although may dala sila na kabuhi, pero hindi naman na iniisip yung kabuhi naman na mapiperwisyo nila in kaso na ma-involve sila sa accident. So ang dami na-involve yan, no? Like for example, dyan sa may Araneta, yung mga nagligad na tinuig, dyan sa may Araneta Alihis, kung matandaan mo, nagbungguan sila, patay gid ang nabungguan, pati ang driver ng ambulansya. Opo. So, tapos ang iba to, may mga istorya pa tayo dyan, na biska ng aming mga railings, ginadala sa nila, ambot kung ano ang rason nila. Pero ginaremind lang natin sila, sir, ano, na hindi sila exempted sa ating traffic laws. Okay. Biska ng ambulance sila. Kung may kabuhay sila dala, halungan gid nila, pero kung ma-involve sila sa accident, manabat gid sila, sir. Pero in this case, hindi why pa ko galing kabalogid kay ang patrol actually napangita ang traffic investigator kung anong ila investigation. Since ngati kun ari ka na dapat sa downtown, di way maniguro dapat sang marka di nga galabot gitag 60, 50 ang imos speed balaw kada sigon sa pagpadalagan kay crowded area ini mo. Pero based sa imo bilang eksperto iya kung traffic ang pagambalan, ara ginabutang nga kun dapat sir sa mga crossing nga ginalabayan mo medyo halong kagid mo, di ba? Yes, sir, no? Sa traffic laws natin, sir, may mga tayo, may mga speed limit tayo, especially kung may mga category ka ng mga area. Like for example, kung freeway ka, like for example, sa Bago Freeway, mga 80 kilometers per hour. Pero kung ari ka na sa downtown area, dapat ang dalagan mo, mga nasa 30 ka na lang, tani. Kada at your own risk, kung ang intersection, although ambulance ka, lantawan mo git ang intersection. So, ang iba niya, gayil to. Pero ang ambulansya natin, rekta-rekta lang git sila. So, naintindihan naman natin, kagaya nga inampal ko siya, na may mga dala sila na mga kabuhi na ginadalian nila. Pero kung wisyo man sila mabungguan, lalo git ba lalo pang ma-disgrasya ang ginadala nila dahil sa pagmamadali nila kagsa hindi sila maayo mag-drive, sir. Ang importante guro man bisan ambulansya ginadala mo, basta gani mag-abot ka sa mga intersection, bahar ka gid dapat guro Manila ka gid anay kay basi kung may ara tuod nga nagalagas ang ginutlo o kon sinigundos da nga makahingagaw iban nga daan gabiting red light, Colonel. Totoo yan, sir, ano? Kaya nga muna ang ginahambal ko nga na ang ambulance, hindi man sila exempted sa traffic law. At their own risk, sige, pwede sila magdali. Pero pag nabungguan sila, saka sila ang cause ng accident, malabat din sila, especially kung sila ang bumping, managbayad din sila sa property na nasira nila, sir. Galing in this case, ang ambulansya yan naigo sa sintro, gisang lawas niya,
Guro ay magkatalupangod kay actually may mga ginsendering ang mga CCTV pero ginatugyan naton sa pulis ang pag-investigar nga nagahunigid man ang ambulansya mo gawangwang gid man ibasi ko ng isa ni gutom man ning driver bla kun ano nga mga konsekwensya nga madasig man ang pagdalagan niya kag mga 7 seconds allegedly nga ginambal nga mo to nag-insister man siya nga maghingagaw magtabok amo ning resulta may aksidente makon mo yang pasyente to kundi nag-trampoling to ya sa nagkuanto yan, natumba man niya. Kaya natumba ng ambulansya ng daan? Yes, sir. Bali sa accident natin, sir, ano, sa Bungguan, ay meron tayong duwa na tinatawag. Yung bumping at saka yung at fault. So, sa duwa, ang pinakamabigat yun yung at fault. Kasi ang at fault, siya din ang nag-cause ng accident. Although siya ang binungguan, pero kung magbuha sa investigation na kaya siya nabungguan, tungkol siya ang may sala, like for example, nag-beating the red light siya, kaya siya nabungguan. So, siya ang at fault, so mas mabigat ang liability niya, sir. Okay. Now, sa traffic rules naton, halimbawa, no, sa isa ka crowded area, man damo kita nakita ambulansya, yati siyempre madrikta-rikta lang ginasya mo ang iyang expectation nga madulog ang iban nga salakyan sa mga intersection bisan may traffic lights. Ano gid ang proper sina nga protocol or nano gid sina sir ang kasuguan naton nga gina-require how kung ambulansya ka dapat bisan nagapula o kung nano man madulog kagid kinanglanon anay mabahar kagid kun ara sa mga intersection. Actually, sir, ang ambulance talaga, sir, ano, meron talaga silang exemption. Pwede sila magmadali, pwede sila beating the red light, pwede silang konting magbayla. Pero at their own risk, kagaya ng ginahambal ko kagina, sir, na pag ikaw ay nakabunggo, ikaw ang naging cause ng accident, magbayad siya, gid. Ikaw gid ang manabat sa mga ano. So, ang ginahatag lang sa'yo, although pwede kang magdali, pero at your own risk naman, hindi yung kagaya niya na may mga gatabungguan mo, tapos pag nabungguan mo, takbuhan mo pagid. Dahil nga iniisip mo na ikaw gid ay ambulansya, hindi na siya pwede. So, kagaya nangyari kahapon, sir, may report sa Manila, ang ambulansya, dadalagan, natabok sa pedestrian ng mga tao, binungguan nila, o nakamotor, binungguan nila, tapos iniwan pa nila. Pati sumunggapan na ba't gid sila, ibig yan ambulansya sila, sir. Okay. So at least may ara sang kasuguan nga nag-require siguro ang pinaka the best diri nga tanan bangin defensive driver Lieutenant Colonel Asibot si sir. Yes, sir. Ako gid ang ginahambal natin sa at your own risk upod na ang defensive driving. So kagaya amo man ginahambal ko na biskan ambulansya ka kung ikaw ang naging cause ng accident at ikaw ang at fault, manabat ka gid according sa traffic laws natin, sir. Okay. Now, siguro, ikuha ko ng oportunidad para nga kuhaan ka sa imo reminder or advisory to all drivers, ambulansya ka man, pribado ka man, di pasay ka man, especially sa nag-exister naton nga traffic rules and regulation, sir? Yes, sir. Ang traffic accident natin, ginampala siya at the wing of an eye lang niya, sir, biglaan. Hindi gid na siya sinasabi na hindi sinasadya, kaya nga reckless imprudence resulting to property damage or physical injuries. Pag sinabing reckless imprudence, hindi sinasadya. Pero, amo gitang ginambal natin na kung mag-drive tayo, kailangan kaya nasa physically fit tayo. Kagdang ating mga salakyan, kailangan i-check din natin. Meron tayong tinatawag na blue bag, no? Ando dyan lahat yan. I-check natin, anay, especially ang ating physical condition. So ngayon, sa mga ating mga ambulance driver, marami na kita insidente sa dalan na involving sila, no? Ang iba sila pagit ang nagiging cause ng accident tungkol sa ang kanilang pagmamaneho, hindi gid nila madasigid at may contribution man ang ating mga private vehicle. So ang sa akon lang yan, sir, pag nasa dalan tayo, kailangan gid maging maingat tayo, defensive driving, kaya tignan din natin ang ating physical condition, ang condition man ng ating sasakyan para maiwasan natin ang bungguan ay sa dalan, sir. Sige. Lieutenant Colonel Luisito Asibot, salamat, gid. Good morning. Good morning po, sir. May ngayon. Action Hotline. Alas 8:18, Action Radio, Philippine Standard Time. Ilihog ko action din kay Sir John Marie Vargasby. Kung nano ni man sa mga
ambulance driver kabalo ko pares ni sa 117. May ara man gani nga ang ambulansya sa 117 nagakasungi man ang kilay niya. I mean, ang iya balakwan, ang iya nga mga suga na nagakalabuka man, hindi malikawan nga may aksidente gid ya since nga nagadali gid man sila. Pero tiyan mo na bala, no, kabahin na sa ginatawag na ton precaution, no, kung nagabiyahe, kung nagamaniho, kasang salakyan, ano man ang imo sini nga ginadrivean. Ti pareho sini tuod sa natabo. Kung hiling nga gawon, gatinga-tinga tuod ang imo sini nga ginakarga sa ambulansya, siyempre, ang driver maninguha, maning nga padasigon niya mo. No, kapin pa kung may pamilya kang upod akon nga nagasakay, kag magambal siya nga, may nasiga kay niya daw kalain naging matsyag sang pasyente ta. Ipano na naman, pareho siya ni sa mga City Disaster or Disaster Risk Reduction Management Office, especially Bacolod nga may-ari kita sang mga eksperto gid nga nagasalakay sa ambulansya pati COVID gani may-ari tani amo nga mga first responder. Pero anong dapat yang ginahimo diri man kag obligasyon sang driver kung ambulansyang ginadala mo? Online sa hotline. Ari si Mr. John Marie Vargas, ang cluster head sang CDR mo, Executive Assistant sa the Office of the City Mayor. Sir Jones, how are you? Hello, Art, may aga. May nga gagid siling kubo ari man ambulansya kag di pasay kabiyan kuandiho na aksidente dira sa may Lacson hinais tumbilad gid tumbagid ang ambulansya, Sir Jones. Mga kabalo ko lahat kat ang amon team responde mo to kagabi. So, amo na at least na ngagaw na mon tanan to pila ka ambulansya nagresponde dito. Okay. Dala sa ospital. Kaya walo to ang injured eh. Pilog. Gani man, pero ano ni Sir man, para dira sa CDR mo, pila ka na ng ambulansya na tunda, mayara nga nag-respond sa traffic cases or aksidente, may responder sa sunog, may responder sa anuman nga abisan sa COVID, gani, ara kamuda, may mga personnel. Sir, ano sir ang gina-orient? Ano ang ginatudlo diri sa mga driver man sa ambulansya para makalikaw sa mga disasya katulad sini? Well, actually, Art, ang kuhan niya, ang driver sa mula special case ni sila mo. May training ni sila gaya Art nga tawag nga. Defensive driving ni sila. Kaya uli, huwag pariyo sa lugar. Abiyan, kung Bacolod, kuhan man gutok kay manas lakyan ta. Ang iban nga guwa sa guwa, hindi gutok, itawhay kayo. So, may posibilidad nga dito, siguro bisan siya doon napadala sing LGU sa ambulansya o sinong available nga driver. Para lang, may, tuloy hindi na, ang amon niya, hindi, ang amon antes magdalang driver, may harap ka na sila special training Art mo. Ay, gali? On ambulance driving, may harap ka na ya. Okay. May ambulance driving ka na ya. Oo. Kaya may harap na, after may training na ginunag, kandak to singing amiti sa amon. Chinese tong Japanese ang train sa to. Kaya kompleto na pating stress bla sing driver basi kung stress ay may problema sa pangbuhi madala kaya ambulansya, correct? So ang kasi involved na lang kuan mo kabuhi isang tao yang dala mo. Hindi necessarily yang jeep ka lang imo di pasay lain na yan no. So may training na sa nemo sina mahal to kan kinaka-avail kami sa tong training kasi ngamiti. So it is like special, may ara na sa special training kaya sa ambulance driver Art. Gani. Pero ang inyo to nga team nga nag-respond, ang imo personal view officer without, of course, no, the jurisprudence sa mangin outcomes ng investigation ng traffic investigator, anong report si mo sang team mo? Nagahuni man ang ambulansya, ano man? Wala kumakuan kasi wala namon way sa ma-report sa akong gawa. Kahit kung ang procedure na kung may pasyente ka nga dalaw sa ospital, duwa na wang na siya kagsuga. Blinker kagang blinker. Sirina. Kaya kung pa ospital ka lang abing dalon mo to kaghalin to sa ila lugar, grabe kag napatay in transit. Why na why na wangwang suga na lang. Okay. May procedure na sila. So hindi ka why po nakabalo kung may depende na siguro sa sa witnesses kagabi. Kung may nabatian sila tuod balang huni sa ambulansya.
Kaya kung wala, posible may sarapton ining driver sa ambulansya. Kaya dapat procedure na ya, o team leader sa medical team niya. Amo pa natin isagali mo, hindi sila dapat ang responsable sa tanan ng crew sa ambulansya mo. Bilang ang driver kagang medical team nga radra nga upod sa ambulansya. Kaya may ara na team leader nga handle sing mas niya nakaroon ng driver nga hinaya lang. May team leader nga na every team sa kada ambulansya. May ara na siya, kaya po kung na-revive nila pasyente sa sulod. Nga pwede palang so, mas sa hinayaw, dasiga, siya na nag-comandra, hindi kay ang driver pag gusto. So hindi kami why ma-report sa akon kung nagahuni itong iyang sirena o kung wala. Ti galing sa mga LGU, I doubt nga may ara ka upod na iya. At hindi lang galing ko sa ambal lang ko at may ara nagligat sa Atukos Victoria, may trainer na sila yung team. Wala ko lang may medical training kaya sa Victoria, Talisay, Silay, San Carlos, La Carlota, Benilbagan, Bago. May mga kwanis lahat na, may mga training ambulance team. Daw sa aton sa Bacolod, damo tadi ang aton ambulansya sa Villamonte. Ang Mansilingan, ano lang aton barangay, late lang yung tagaan ambulansya. May mga training dito na natin ang aton driver ka crew sa ambulansya. Okay. Pero sir, kagabi, after the incident, anong latest report sa mo? Okay man lang ang sitwasyon, status, medical status ng mga victim? Well, after na-endorse dito sa Kwan, sa BAMSI kagabi, yung Kwan naman ito kayo may mga pamilya mo ito, nagkalarad to. So, ayun na kami nag-follow up, no? Kasi una, hindi to, out of town to, may pamilya man sila to sa guide itong ambulansya eh. So, ang local ya, wala na mamon o follow up, kasi nga mag-standby mo kami sa ibang nga Kwan man, nga medical emergency. So, amo nang sa buong gabi. May-ari gani Diyos, ni Action Eric, siya may ara pa. Kag ako mismo kita, kung bala may-ara gani ba ni driver sa mga ambulansya sa guasang LGU, nga magapahuni sila sa ilang kwan, hindi maging permanente nga gahuni, pero kung maglabay sa traffic, pahuni sa ilang wangwang, kay para makalusot, pero ginantaw ko ko do, sa iro man tanan ka sa lakay ito sa ambulansya, way man pasyente, kay pabalik na sila. Damo na sige kapsabo siya na. That's why tanim antes tayo mag-COVID. May mamit kami tayo, so if you remember, mamit kami tayo ito sa tanan nga LGU nga ambulansya. Okay. Para makakuha namon kasi para may isa lang bala kalagyan, may ambulance lane lang tayo bilang out of na isa pa na. Okay, mansig lang ni abis lang mo. So mo tayo ito plano, kaya nakita na mo ng problema. Nga isa lang abis lang Barbie halin ka sa Surya de kage liko ka din sa may magsaysay rekta kalakson rekta sa hospital mo na ba tisubong niya may garik paya sa Araneta maliko sila sa Lisares so maditso naman sila so na lang hindi blas lang pamilyar sin traffic lights nga nagakamutot lang sistema niya so tani amot to tani planong pagkatapos na mo na set up imbitaro na mo ng bitaw kagang TMU pag ang iban nga parang ang bala amo ni special ni ambulansya ni paguni ni ganyo priority amo na ba galing kay why madayon because ang amon team nasudlan kami sing COVID nga pandemic so ay madayon ang amon nga workshop to it's a 1 week workshop pa nito na lapawan sing COVID te amo nang nami gid sir kung madayon na tani kung magtulutawhay ni kay parang ma-inform ang LGU ang mga transport organization mapabaloy amo niyo sa dalan nga ginagyan sa ambulansya bahargi ka mo da kay amo na da ang lane sang o kung ginagyan gid ruta sang ambulansya no at least okay bla. Well actually at amo na taning amon kay pa isa magpa-sponsoran mo tire dayon sa isa ka konsyal sa Bacolod nga ini para lang ko may ara bike lane no. So mga kwanta nito isa kung ma-sponsoran mo lang first responsible may Consuelo Dentura mo sa sponsor sa ambulance lane amo na bla sa syudad. Galing kita muna we'll try no kung basi kung magtulutaw hay ning COVID ning ibalik ko na munto nga amon nga plano liwat. Kaya ang ambulansya will come and go pero sige niya gyapon ang although sige ang pandemic pero ang ambulansya tiya sa auto sige man gyapon trabaho mo. Gani man. Anyway, salamat gid sir sa tempo nga ginatag karon nga aga kag God bless sa imo. Thank you gid. Action Hotline. Galing kay para sa bike lane ni ginaparkingan niya sa masalakyan kilid dalan ni ng bike lane mismo.
Tiyanong imuon, na bisang nagabisiklita, pa sa kaon yung bisiklita sa ginaparking at tracking. Grabe, ano. Mayara naging bike lane, galing ka may bike lane, kung kayo isa, nga nagabunggo iya, kay may tindog mga poste, sa ginagyan mismo sa bike lane, sundon mo, abukol ang bagol mo eh. Pero nami ni ang ginapropose ni Sergio Marie Vargas. May mga bike lane na. At the end of the day, party siya natabo gidya kung sino may sala kagabi, itog yan sa traffic investigator ang pagtutok sini. Abot kun nalabot na reaksyon Alvin Graba kung anong investigation kisang traffic investigator ha. Kaya nga ito lang bala mo naging nagawang-wang naging ni madisgrasya pa iya. Ano, kagkun ikaw driver sa ambulansya, kapin pa mga LGO. Abi may permanente ka mo dapat kung mga driver da, hindi kay ko may kundi lang to yung may aksidente, puluton yung bisan sinulan dati kundi ang guwa niya kung kaysa mo na hindi malikawan ang mga aksidente. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yung kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sandigan tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating... Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na. Oy, good morning ha. Dara kay nung Ed Golmatico, paring Basti Gerhin, Jose Herson Lapinig Junio, Nilda Siguanse. Good morning man, thank you for listening. ABC President Limer Lambot kag Ken Alonsagay, no? Bawi Julinggo salamat gid sa inyo nga pag-monitor karon nga aga. Salamat gid kay Sir Robert Harlan. Mag-monitor man. Thank you. Ari lang ang importante naton nga reminder sa aton sini nga mga ka-aksyon bara, no? Para sa masanag nga buwas damlag, ari ay ginapaybalogid sa inyo sa aton sini nga mga ka-aksyon nga mag-is tracks academics kaangay sang accountancy and business management, humanities and social science, yaraman ang technical vocational livelihood katulad sang housekeeping NC2, food and beverage NC2, contact center services NC2, organic agriculture production NC2. Sa first Academy nga naamtang sa RMD Avenue, Barangay 36, Bacolod City. Di ka magtawag sa 700-9035. Free uniform. Ulanan, 1,500 pesos naman upon enrollment. Pabalolan naton gali bala nang nga may ara sanggin
himo nga desisyon karon ang mga kuwanti raw ang barangay sa Alangilan, no? Basi kibot kamo, ginapay balugid sa publiko, may ginpagwa nga public health advisory ang Barangay Council sa Barangay Alangilan pagi kay punong barangay DJ Tanista Jr. I-check ta lang kay ang DJ Tanista Senior gali, no? Kay iniimportante ni nga paibalo para hindi man tingala bala. Kapin pagid ang mga bikers. Kay ang notice nga ginpagwa sang Barangay Alangilan, ginbutang diri nga for public health safety during the COVID-19 pandemic, bikers are banned from entering the territorial jurisdiction o Barangay Alangilan, Bacolod City, effective July 20, 2020 until further notice per Barangay Resolution number 159 series of 2020. Action Hotline. Kay Kap DJ, Kap, katawag kami sa imo, basi masabat mo man ang imo linya sang telepono para maklaro, tagini, kag i-check na ni karon sa Interagency Task Force kay anyway, may mga bikers, ya depende siguro niya, no? Kung ikaw karon nagabike ka lang taklad to do sa babaw sa Granada, pakadto Alangilan, hindi man pwede na nga hindi ka pagtugutan kung residente ka dito pero ang mga bikers nga nagataklad na putik damo nga daan sang mga bikers nga gusto magkadto damo, no? Kabalo ka naman gusto mo mag-ehersisyo, Alangilan is the place nga pwede kag nami mo kadtuan. May mga kwan pa, may mga matahom pa nga mga views nga pwede mo dira mabisitahan. Ti sa unhan sinakadaan, although sakop na sang Talisay, aradang kapwistuhan mo, kagiban pagin nga mga pwede mo kadtuan, no? Bisitahan sa mga bikers. Ti kon gamonitor ka mo dira mga bikers, umpisa na sa palabuton nga Lunes, hindi na kamo pwede da magsulod, no? Abot anong setup sini, may guro may mabantay na da sa dalan. No, basi may mabantay na da kag magbawal sa inyo. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Barangay Kapitan DJ Tanista Senior sang Barangay Alangilan. Kap, kumusta ka? Good morning. Mayong aga. Si Action Art niya. Mayong aga, Action Art na. Hindi, may ara gali resolution naging pasarang barangay. Tell us, nano matabo sinisugod Lunes. Ang tanan nga mga bikers, sir, may mabantay na da ka mga personnel nga hindi na sila pag-ialaw pasudlon na? Yes, so good sa Monday. So, sing Thursday, nag-session ng Barangay Council. Okay. So, isa na sa ka-agenda naging butang ko na sabihin ay naana mong resolution na hindi na pwede makasulod ang aton mga bikers diri sa Barangay Alangilan. Tungod sa aton nga problema sa pandemic namin COVID-19 aton nga problema bala. Okay. Kaya sa ako nakita nga kadamo sa mga bikers diri ilabi na gid sa subong nga nagpandemic kita nga nagsulod sa Barangay Alangilan. Kaya na sa Barangay Alangilan, ano na pinakamalayo nga barangay sa siyudad sa Bacolod kung naton lang tawon katawhay sang Barangay Alangilan. So sa amo nakita, ilabi na gid sa puno pagpamangkot ko sa mga sir. Yes sir, yes sir. Ha? Go ahead sir, go ahead. Oo, ilabi na gid sa pagpulo pamangkot ko sa may mga nagabaligya sa mga pagkain, nagabaligya sa mga chicheria sira. Daw sila mismo daw naadlokan tungod siyang ginakabatian kabala sa balita nga may mga doctors, mga bikers na pasatubo sa COVID-19. So sila mismo, hindi man sila kasilingan, hindi sila magbaligya kasi pangabuhian na sa mga pumuluyo diba? Okay. Kasi ang ginhimo na lang sa Barangay Council, ginimuan na lang namon resolusyon nga kung pwede, makastop lang anay sa pagsulod
sa jurisdiction ng barangay ng ilan ang mga bikers. Okay. Pero kung about sa amon yung mga barangay tanod naman, okay na na-utilize ko na ang barangay tanod. Okay. Sa pagbantay na, hindi sa boundary namon, sa barangay Granada, Kagalangilan, na hindi sila kasulod din sa amon barangay. Okay. So, kung halimbawa, kung nag-bike kagdason maalabay lang na sa inyo, lapos talisa, hindi magyapon pwede. Hindi gid pwede. Kaya ang barangay Concepcion, barangay Kabatangan, yung pakantuan ko to kagapon, kay sa nabatian namon, nga hindi man kuno makasunod ko sa ila. Kaya mo niya ginimo para mabako, ginimuan, mo ang ko sa barangay Concepcion, sa resolusyon. Okay. So anyway, kabalo man ni guro ang ang city government of Bacolod na na-inform nyo man nga may resolusyon na kamo, especially ng interagency task force. So, para wala pa sila kabalo, kaya muna gani nga nag-drop ng resolusyon, ginapapirmaan ko na lang sa mga barangay kagawad. So, tagaan ko gid ang siyudad. Para kung ano man ang ilang mahambal sila. Okay. Sige. Kap, anyway, siguro katapusan na lang, imo sining nga paibalo sa tanan nga mga bikers nga naga-monitor subong, hindi lang taga Bacolod, kuning iban nga nagapangayaw pa na, anong imo mensahe kag pagpaibalo sa ila? So, sa tanan nga mga bikers, luyag gid namon nga mag-globisita kamo di everyday sa barangay lang nila. Ilabi na gid kung weekend. Dahil tungod lang gid sa aton nga problema subong, nakita ko na nagdapos sa bikers diri sa barangay alang nila nga nagakadto. So kung kaisa, hindi man natin, wala kanila na isipit ang ginatawag na social distancing. Kag ang paggamit sa ila pismas. During sa ila pagkaon, okay na kung nagakaon ka, wala ka sang pismas, kasi hindi man takakaon kung wala ka pismas. So sa ako nakita, pagkapos sa pagkaon, wala gida po nila ginapractice ang pagtakon sa ila pismas. Ilabi na gid ang natawag na social distancing. So mo mga nakita ko sa ilang kaisa, na daw may mga violation man nga sila. Galing kong kaisa, hindi tagid man matalupangda, no? Tungod nga kalapad na sa barangay lang ilan. Pagkala mo, nagigya sa ila sa ako, naging na-experience siya. Okay. Sige. So, Kap, salamat gid sa tempo ginatag mo karon nga aga. Good morning. Okay, good morning. Kapitan DJ Tanista. So, sa tanan nga mga bikers, kung may plano ka pa, sining nga weekend nga agaw na nga daan to, no? Buwas Domingo, birahe nga daan taklan sa langilan to kag magbike. Ting iban guro to kakasang face mask ko nagapataklad to, kabalo ka kung may pugong ang ilong mo ka nga ginawa ka sikat, gapuro ti kakapoy na mo. Ting lain guro kay magkalaon to sila. Ang observation sa barangay, okay na iya nga samtang kakaon ka din man yabi nga paano mo na abi karon alangan mo na itukison lang ang face mask mo, kag idasok tong ginakaon mo, kag ibalik naman ka usang-usang ka may face mask ka, do ka sikwawi man na, budlay man na. Para proteksyon, kag ang ginimo sa barangay Alangilan, siling nila ti para man ni proteksyon, no? Kag agon nga makalikaw man sa posible matabo nga paglaptab la, no? Sang COVID-19. Alas 8:57, Action Radio Philippine Standard Time. Very quickly, sa iluhan ko lang parte basiwa. Now, ang balita kahapon, nagpatawag sang press conference ang management kag board of directors that includes sa Prime Water. Ang presentasyon nila nakasentro angot sa silinggin permahan na ang joint venture agreement, no? Ang GVA. Kabalaw ka joint venture agreement, damo nagligad to, bisan mga barangay officials, baka sektor man nga nag-question kag gusto nila nga hindi pagdayonon. But at the end of the day, tapos na ini ang pag-set up, no, sang ginatawag naton nga gusto matabo sang joint venture agreement o kung sang basiwa, sang water district, kag Prime Water. Ari ang mga rasunes, so ipabati ko lang una antes kay Councilor, ang tingog sang chairman of the board nga si Attorney Lorindo Dilag. Nano ang iya statement? Siling nga ari mga rasunes kung nga ngagin aprobahan nila kag nagsulod sila sa sini nga kasugtanan. There are three reasons why the board of directors entered into this joint venture, and they are as follows. Number one, it is necessary
on the part of the people of Bacolod. Number two, it is practical for the people of Bacolod. And number three, it is beneficial for the people of Bacolod. Sa ginhambal na kun man kaina, subong ang basiwa makasarang magbayad sweldo sa iya mga emplados, makasarang man maghiwat, magpakayo sa mga tubo nga gabok dira, bukon mga daan, pero hindi ang basiwa makasarang magasto para sa expansion sang serbisyo sa mga pumuluyo sa kinapaabot naton nga tinuig. Kay ang Bacolod populasyon sa ginhambal nakon naga-increase iya mathematically, pero ang serbisyo naga-increase mathematically, pero ang populasyon naton diri naga-increase iya geometrically, pertika jasig sang populasyon naton. Ginatos nga mga subdivisions ang ginatukod diri, kag mga condominiums naga-ulhot lang daw uhong, di nagakinanglan ini tubig. Kakinanglan ini tubig. Kag kung hindi naton masuplayan sang tubig, kung di inutil ini tanan, that is why kinahanglanon sang basiwa ang kwarta nga igasto sa expansion nga ini. Now may mga proposals nga mga utang ang basiwa sa bangko, pero hindi sa aprobahan na muna. Kay may eksperyensya kami nga sang 2008 nangutang ang basiwa sang kantidad nga 503 million sa luwa. Nanong resulta? Nagbayad kami. Sobra na 1 bilyon. Sobra na 1 bilyon ang bayad. Subong may utang pa kami kuno nga 614 million. That is why ginhambalan kami nga kung hindi kami nang magbayad sa luwa, i-take over sang luwa. Hay, ang natabo, ginakusar namon ang luwa. Subong may kaso dira sa aton RTC, basiwa versus luwa, recomputation of loan and interest. Amo na subong ang arada under Judge Tupas. That is why to have a loan is very, very impractical. Hence, we were constrained to go to a stakeholder, a joint venture, kag natabuan ini nga Prime Water ang nagdaog. Action Hotline! Amo nang statement kahapon sang Basiwa Board of Director Chairman Attorney Lorindo Dilag. Online sa hotline. Bangon natapos na ini ang pagpermanay sa joint venture agreement anong reaksyon diri sa pila ka maggrupo sektor nga nagligad to sining nila hindi mga mikaakto pa kay way pa man makumpleto ang nila ang proseso. Joining us this morning is Councilor Wilson John Gamboa Jr. Councilor, good morning. Sir Art, mayang aga. Ginpamati ko gid sa imo ang statement, at least naibaluan mo. Tapos nagkahapon nagpirmanay na sa joint venture agreement nanuning mahimo kag sarang pang sang inyo grupo bala, no? Ano ang inyo masunod man ring nga tikang? Well, bago ina Sir Art, no? Duwa ka punto ang gin-raise ni Chairman Lorindo Dilag. Okay. Wala sang ikasarang, wala kwarta ang basiwa. Kadikaduwa, may ara sila nga negative na experience sa nagligad na 2008. Okay, arit. Sir Art, ang basiwa financially stable. Wala ya katilaw default, wala ya katilaw arrears sang bayad sang ilang utang. Okay. Now, admittedly sila niya nga wala sila kwarta para sa expansion. Okay. Pero may nag-offer sa aton. Pila pa lang ka bangko so far nag-offer sa aton ang DBT. Nag-offer sa aton sang hindi magnubo 3 billion na pundok. Iti amo malang na siling naton o konsiling nila sang management
sa ilang project proposal nga di need the financial requirement of more or less like 2 billion pesos. Now, ang land bank nag-offer man sa aton. Nagligad lang na si Mana, bigla nagpatawag kita nga public hearing, Sir Art. Ako dito ang director sa land bank. Silong nga sa amon, we can offer you as much or even more kay tungod niya ang land bank 3 times bigger than PPP. Di ko na mo ang standing nyo, kundi we are more than willing to lend you this amount para lang pigayon ninyo ang inyong expansion, rehabilitation, and improvement. Ara da pamati ang aton nga management. Ang general manager si Atty. Juliana Carbon nagapamati. Okay. So siling naton nga apasudlon kita sa 7 billion contract. Ito naka-billion sa ata. Ito private company mo. Okay. Maula na sila, bayon na nilang ilang kapital, dalaman ng finansya. Now, kung in-house initiative, hindi mo lang mga empleyado na tunda, mga engineers man naton, 2 billion. Kayo nila, kag mapatuhod nila ang proyekto. Siyang nag-isarang man sa patukod sa aton nga private na company. Now, ano ang issue? Mismanagement and corruption. Ang 2008 is issue to yasan big management and corruption. Ang hindi amak ba lang ang tinawatay nga kung sabihin na dula lang ang pundo, of course nagbakal sa mga dilapidate akwan, mga substandard na mga tubo nga wala nagamit. These are all mismanagement and corruption ti kung dulaon nila natong banwa sa aton ng mga board of directors. Kundi makay-obig naton sa insakto, yun po ang presyo. Kag of course, nagapaydalom sa gihapon ang panagiya. Kahit panagiyang management, supervision, and control, ara sa gihapon sa Pumuluyo. Okay. Kasi government owned and controlled corporation. Now, siling niya, dugangan ko, nga po no, naging-file sila nga kaso sa luwa kay ang kataasang kakot. Corruption, nga kinpautang kita banwa sa Jaika, 1% lang, agi naton sa luwa, ginasukot kita 12.5%. Amo na katako din banwa ang ginansya sa aton ng mga opisyalista, both national and local. Amo na kung nga, file nila kaso, that is the only remedy na may ara sila. Nga file nila kaso para ma-silo nila o kung mapapanaog nila ang 12.5% na ginasukot sa aton sa luwa. Kung silo naman nila sa pribadong bangko, so wala na problema. So, amo na banwa, corruption and mismanagement sa gihapon ang isyo dira sa sulod sa Basiwa, lakit nang nagasubong ang nagapungkong ng mga board of directors. Pero galing ari, diri kita sa ginimo na nila, joint venture agreement, tanong mahimo diri sa amling tubig, itapos na ni? Wow, ari. Banwa kahapon, nag-indignation rally kami. Yung kaugot-ugot ba lang, as early as Thursday, nakibot na bulabog lang ang mga pliyado sa Basiwa nga nakita nila ang mga dalagko ng mga opisyalis ang prime motor. So may kutob na sila pero wala gitini sila tanwagin, pabalo, kagin patawag. Kag nakita ini nila sa napirmahan na, ulihin na lang gani, isang kahapon lang sang hapon pagkatapos na napirmahan na isang kaagahon. Okay. Wala pa niya sila din pabalo, wala pa sila din pakitaan sa kontrata. Kung down if you are in the employees union, dapat may part ikaw, kabahin ikaw sa proseso, dapat you should sit down, witness ikaw, o kung in fact kabahid ka pa kung tani sa proseso, sa pagsulod sa negosasyon. Wala din sila dinimbitar, tago lang ninyo sila, ginhatag na ini sila, pagkatapos na napirmahan, kag nagapresko na ining aton nga mga board of directors. Okay. Amo to nga nagpatawag kami sa indignation kay kaugot-ugot namon. Pagkatapos namon nga public hearing banwa, Sir Art? Pero kang amon nga public hearing kayo. Kapamating management. May mga positive outcome result kami ngayon para lang mabuligan pag sino lang hindi gusto nga mabuligan yung Basiwa. Sino lang hindi gusto nga mabagaan tubig ang mga tunga sa aton nga mga pumuluyo nga wala pa tagaan nila tubig. Kundi kita po sa maayo nga pagi anong nakita namon bulig upod sa City Legal Office ato man dito ang representante sa Bacolod City Legal Office ang management ara man ang land bank kag nakita namon kung ano nga mga
available options na imuon naton kung hindi lang magsulod sa isa ka private contract. Amo man lang hambal sa aton sang iban naton nga mga opisyales kay tungod nga disbentaha kayo. Disbentaha kayo, Sir Art. Yes, sir. Pero ang interesado ko, what will be the next move of the Amlig Tubig since nga napirmahan ng agreement, sir? Now, amo man lang yung ginawlat naton. Na may although nakita na namon kag nabasa kag na tunan kag inustudyan na namon ang ang terms of reference kay mo nang kaungdan sa kontrata. Okay. Pag file a case, hindi kita kaso sa kitong wala pa pirmahanay. So now that the contract has been signed, hindi na naman naog sa legal. But however, balo ka sa right. Balo ka naman siguro kung legal. Alas 9 na. Balikin lang siya aksyonahin siya. No? Kaya parang hindi na maglawig o kay ang tiyempo ko limitado. Gini. Actually, mga background, ginapang-explicar ni Councilor na bala naman na naton, ginpalastar naman na for many discussion na himo naton. Councilor, na utod linya ta surigid? No, it's okay, sir. So, ang himo naton, di na tipo na namon ang amon ng mga volunteers, mga lawyers, kay siguro na nila naton ang legal process, legal actions, kay may kontrata na magabasihan. Okay. So mo na siya. Pag sigiyon na mo niya ang ang panawagan, sigiyon na mo niya ang information dissemination. Pag sigiyon na mo niya ang kung magpilipon ka, indignation rally mo na mo na. But of course, sunod na mo ng protocol na ginatawag. Okay. Sir, ang tiyempo galing di magtugot to, i-discuss talang ni in some venues o kung sa pila ng mga program din naton sa Action Radio Bacolod. Salamat sa time, Councilor. Yes, sir. Madamo nga salamat kag may ngaga. Action Hotline! Wala tonta niya. Kay ti Amlig Tubig may mga volunteer lawyers man na sila. No? Kung ano mga legal action nga himuon, pero at the end of the day, ang istoryanta diri, ang ginademand sa tao, nga magnami man ang serbisyo sang taga-Basiwa mo. Now nga nagsulod sa joint venture agreement, actually nga ambal diri sang representante sang promoter kapon, ultimately may aragid sang ipatuman sila nga increase subject kuno sa approval gyapon kag public consultation. That is another thing. Now, lantawon ta bay kun ano gin ang kaundans ni kay i-try ta nga makakuha man sang kopya kung ano ang term of reference nga ilagin kasugtan nga nalakip sa sining agreement, no? Sa ilagin permahan nga joint venture agreement. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Action Radio
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge agud mangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi agud protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agud mangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR... 9:22, Aksyon Radio Philippines. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vapor. Hotline. Why naging kutsempo diri sa aton na pagpangalaga do si Valencia Kenneth, Bunker Gemini, si bro Art Mixdon. Kamusta ka na bro? Kay Christy Joy Cho, kag Stone Heart. Nya watching ko no sa Lasalville, Mansilingan, Arlene Hinisera Rodero. Ayos sa Sir Ideltan, good morning. Bilin Salaw. Ang iban nga hindi ko malabutan, pasensya gida, no? Kay Bro Jesse Dikilato, ang head sang Bureau of Fire Protection dira sa Moises Padilla. Good morning, man. Ang ako na panugyan sa aton nga magka-aksyon, pabakuron tagi ng aton immune system kag resistensya sa lawas, paagi sa pag gamit sining product protection o kung magkabulig agon magbakod ang aton immune system kag resistensya sa lawas. Damo phytochemicals mo magluwasi na nagabulig man ini agod nga masulbar ang problema ta sa insomnia. Ako mismo nakapamatuod sila hindi ka makatulog inumibla sang capsule ikaw magigdada kay sigurado gid mamok ang tulog mo pagkaaga kampiyon ang imo kondisyon kag nami kay may rejuvenating effect meaning nagahubin katulokon. Parisi paliog
period. Action Hotline. Ang kombinasyon dumarahan, pamunuan sang Dr. Alfred Sangapat sa pinakamalahalon nga perlas. O nagkikita time. Action Hotline. Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.